Salmo number 69. Ang pagpasipala sa Dios. Ang mga pagpasipala nabuka sa akon tagipusoon, kag wala gid sing may mahimo. Nagaabot ako sa may maluoy, pero wala gid sang paglipay bisan isa. Nagsiling ang Ginoo, "Sang gigutom ako, ginhatagan ako sang hilo. Sang giuhaw ako, ginhatagan ako sing langgaw. Kabay ang ila piyesta maging kabangdanan sa ila kalaglagan. Kabay ang ilang pagsaulog maging kabangdanan sa ila pagkapukan. Bulaga sila, agod indi na sila makakita. Paluyaha ang ila likod sa gihapon. Iula ang kaakig nimo sa ila. Kabay nga malambot sila sa imo kasingkal. Kabay nga bayaan nila ang imong kampamento, kag wala sing mabilin nga buhi sa ila tolda. Ginahingabot nila ang mga ginsilutan mo, nagahambal sila manungod sang pag-antos nga gipilasan mo. Listaha ang ila mga sala, indi sila paambita sa imo kaluwasan. Kabay nga panason ang ila ngalan sa libro sa mga buhi. Kabay nga hindi sila malakip sa imong listahan sa imo mga tawo. Ang mga kaliwat sang imo mga alagad magapanubli sini, kag ang paghigugma sa iya nagapuyo didto sa templo. Amen.